Sa good vibes matapos ang 12 ka tuig liwat nga natagaan sang power supply ang isla sa Molocaboc sa Sagay City. Ang National Power Corporation o kun Napocor ang nag-energize ang 100 kilowatt Molocaboc diesel power plant sa isa ka seremonya sa Balay, Kauswagan. Humalin sa ginigo sang Bagyo Yolanda ang isla sang 2013, wala na sila sang estable nga power supply. 62 anay ka mga pamalay ang una nga malabutan sang power supply sa masobra 1,000 ka mga pamalay sa isla. Ang proyekto sang Napocor sa isla nagalakip sang duha ka mga generator sets na naga-operate sang 8 hours kada adlaw. Sa 2029, ginapaabot nga mangin hybrid na ang power system sa isla, diesel kag solar power. Para kay Sagay City Mayor Leo Bebo Cueva, hindi malipatan ang ini nga adlaw nga natagaan sang katumanan ang handom sa mga residente nga masugaan na. Ang islang wala man sang steady nga water supply. Gani, may dalago nga mga banga sa kada balay para makatipon sang tubig ulan. Halin sa 8 ka oras kada adlaw nga operations ang diesel power plant, maamat-amat ini doble sa 16 hours tubtob mangin 24/7 na samtang nagadamo ang mga miyembro kag mangina estable na ang sistema. Isa ini ka temprano nga pamaskwa para sa mga residente sang isla suno sa alkalde.